Total blackout nagluntad sa isla sang Panay, Caguimaras, Kainas, sang aga. Problema sa submarine cable sang National Grid Corporation of the Philippines gintunaan sang pagkadula sang supply sang kuryente. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Temprano pa kainas ang aga, nagaugtas na si Manang Denden kung paano mapaubos ang iya baligya nga soft drinks matapos magluntad ang power interruption sa Takas-Haro, Iloilo City. Sang aga na siya nag-burn out, natingala gani ko nga galuto kami na patay gulpe. Tinagwa ko gali burn out. Husto na lang nga magpamaypay sang karton sa sulod sang balay si Manang Ness sa iya ginabantayan nga bata. Naubusan sang battery ang iya mini fan, gani mano-mano na lang ini para lang mahanginan ng bata. Di pa paliguan mo eh. Kag anan madala mo gisagwa kag sagwa mo pati ni ron. Ay kung sa sulod lang perti kainit. Halabanan sa pumuluyo ang nagguluwa sa ilang mga panimalay bangod sang kaginot. Magluwas sa Iloilo City na eksperyensyahan ang total blackout sa bugos nga isla sang Panay nga ginalakipan sang Iloilo Province, Antique, Aklan, Capiz kag isla sang Guimaras. Suno sa National Grid Corporation of the Philippines nang ginarason sang pagkadula sang supply sang kuryente ang problema sa submarine cable transmission line. Ini ang linya nga nagaagi sa idalom sang dagat halin sa Negros pakadto sa Panay. Ginahibalo pa sang NGCP kung ano ang ginhalinan sang problema. Isang corporate fund is na-isolate ang 138 kilovolts nga submarine cable ta sa NGCP from Negros to Panay. So amo nang naka-experience kita sang total power loss beginning 6:55 in the morning today. 7:19 kainas ang aga sang amat-amat nga nagpanumbalik ang kuryente sa pila ka mga apektado nga lugar. Nagapangayon naman sang paghangop ang NGCP sa publiko. Although it will take some time kay medyo kabilugan ang na out na. So we really appeal for consideration and understanding sa public ta. Kay hindi man siya pareha sa breaker sa balay nga pag-out ka to get ready sa dayon. Upod Kiramel Perkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.